Hindi dapat pagdalian ang pagdeklarasang state of calamity sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., parahin pa nga nag-develop ang sitwasyon kani sa subong. Hindi pa kinahanglan sang nasambit nga deklarasyon. Dugang pa sang natungdan may nagakaigo man nga pondo ang probinsya agud nga hulagon kung kinahanglanon. Naibaluan nga base sa kasugtanan, madeklarasang state of calamity ang local government unit o kon LGU kung may duha o kon mas sobra ka banwa nga nagdeklara sang state of calamity. Mga two municipalities, yes, that is a criterion, but not necessarily. Doon na bala mo ka paragraph na ginabasihan mo na insofar as the province is concerned. Again, hindi na munang ginadalian tagid nga kinahanglan gid sugo. It sounds very important, but if you're talking about now, that can develop within the week. Naibaluan nga nagdeklara na sang outbreak ang probinsya sang Iloilo bangod sa dengue kag nabutang naman sa blue alert status. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.